Panibag-o nga mga inbound travel protocol ang ginpirmahan na ni Mayor Jerry Treñas para sa mga returning overseas Filipino workers, authorized persons outside residence kag returning residents. Sa liwat nga pagalog sa mga minimum health protocol sa syudad sang Iloilo kag paghiwat sa mga selebrasyon kag holiday season sa nakaligad nga tuig ang nakita nga mayor nga rason sa liwat nga pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad. Base sa pinakauli nga record sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit, kahapon nga adlaw Enero 13, naka-record sang 189 ka mga COVID-19 cases ang syudad. Yara naman sa 94 ang daily average case sa nakaligad nga 7 ka adlaw. Angot diri kahapon nga adlaw Enero 13, ginpirmahan na ni Mayor Jerry Treñas ang panibag-o nga pagsulundan sa pagpaidalom sa syudad sang Iloilo sa Alert Level 3 sa idalom sang Executive Order 004-B. Kaundan sang pagsulundan, amo ang mga panibag-o nga inbound travel protocols kag mga rekisito nga kinahanglan ipresenta sa pagpadulong sa syudad sang Iloilo. Para sa mga pumuluyo nga mga biyahe padulong sa syudad, halin sa Boracay, Bacolod City, Manila kag Cebu City, kinahanglan magpresenta sang negative RT-PCR test result. Mahimo magpadulong sa La Paz Covered Gym kag Jubilee Hall, agud magpa-swab sang libre. Lakip man sa maka-avail sang libre nga swab testing, amo ang mga asymptomatic kag naka-close contact sang isa ka nagpositibo sa COVID-19. Ginpahayag ni Jack Kunlo sang COVID-19 team nga importante sa gihapon sa mga nagabiyahe padulong sa Iloilo City ang mangin alerto kag pagsunod sa mga minimum health protocol. Nagawa na ang iyo ni Mayor Jerry Treñas, no? Magasugod din siya January 15 until January 22. So ang aton travel restrictions, no, may gamay man na siya nga pagbago, ilabi na gid sa aton nga ROF nga naga-travel pasulod sa aton syudad o pabalik sa aton syudad nung una. Pag-abot nila diri undergo sila sa RT-PCR test negative kag halin mismo sa ila origin nga may ara sila negative RT-PCR test. Kung sa ara sila sa red tag countries, no, nga naghalin, ma-undergo sila sa mandatory 14 days quarantine, no. So kung maswab sila kag mag-negative, magabalik na sila sa ila regular nga paggawi, no, diri sa aton syudad. Ang mga masunod ang inbound air and sea travel guidelines kag mga rekisito nga kinahanglan ipresenta kung ikaw ang magapadulong sa Iloilo City. Para sa mga returning overseas Filipino workers, authorized persons outside residence kag returning residents, yari ang mga rekisito nga kinahanglan ipresenta. Kinahanglan sang valid government identification card, approved S-Pass travel permit, travel itinerary, vaccine certificate, certificate of residency, proof of confirmed booking with hotel kag 72-hour negative RT-PCR test results. Pahanumdum ni Kunlo para sa mga pumuluyo nga magapadulong sa Iloilo City. As much as possible, kung hindi importante, hindi essential ang lakad naton, magpaumod kita anay, magpahimuno nga sa aton balay para malikawan naton ang exposures, no, sa aton diri sa mga local transmission naton. Si Mayor Jerry Treñas, i-follow gid niyo permi ang iya FB page kay from time to time nagahatag siya advisory ka-guidance sa atong pumuluyo kung ano ba lang dapat ubrahon naton. Para naman sa mga fully vaccinated nga mga individual sa pagpadulong sa syudad sang Iloilo, kinahanglan magpaidalom sa RT-PCR testing. Pagkatapos sundon ang 14 diyas kapag quarantine sa mga hotel o kung quarantine facilities. Mahimo man nga mag-home quarantine, apang kinahanglan nga aprobado sa mga district health centers, kag kinahanglan man nga mag-isolate ang iban pa nga mga miyembro sang pamilya. Samtang, para naman sa mga partially vaccinated nga mga individual, kinahanglan nga magpaidalom sa 14 diyas nga pag-quarantine, kag sa ikatlo nga adlaw sa pag-quarantine, kinahanglan magpaidalom sa RT-PCR test results. Ini nga mga pagsulundan ang epektibo, Enero 15, tubtob Enero 22 sini nga tuig. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mga balantayan nga aktibidad sa pagsaulog sang Dinagyang Festival 2022 ato ni baloon sa sininga report. Masadya, madinoagon kag mapagsik nga mga performance sa mga nagkalain-lain nga tribo ang isa sa mga ginabantayan sang kadamaan kada bulan sang Enero sa paghiwat sang Dinagyang Festival at Tribe Competition sa syudad sang Iloilo. Gani subong nga tuig 2022, ang Dinagyang Festival ang gintiguluhan nga Iloilo Dinagyang 2022 Digital kag may tema nga padayon Iloilo upod kay Senyor Santo Niño. 7 ka mga tribo gikan sa 7 ka mga distrito sa syudad ang magapaindis-indis sa pagaywaton nga virtual ati tribe competition. Kung sa diin,
Pito man ka mga maayong nga kinaiya kung pamatasan sa mga Ilonggo ang gindesignar nga tema kag isa sa mga inbasehan sa kada tribo para sa ila performance. Ang lapas, ang ilang value is paghirupay. Ang lapos, pagintindihanay. Ang mandoryaw, pagpanghanggod or growth. Ang haro, pagtipon. Ang vilya, pagsinadya. Ang molo, pagamliganay. Kag ang city proper, paghigugma. Inisa lang mga values when all come together, they represent padayon. Amuni ang aton nga mga values nga nagapakita sa resilience sang Iloilo nga despite may pandemya, naga-festival kita gihapon. Ginpakamayo man sang Iloilo City Government kaupod ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga ipagwa via live stream ang mga performances sang pito ka mga competing tribes agud malikawan ang pagtililipon. For the information of everyone, we are still in the level 3 ang Iloilo City and there are existing restrictions that we need to follow mandated by the national government. Sa aton nga EO, nakabutang nga there are no live gatherings. So butsilingon nga we are restricting the live events nga may ara gagather sang people kay bangod hindi ta gusto nga maglapta pagid ang aton nga virus. Dugang man ni IFFI President Dr. Ronald Sebastian, pila sa mga balantay nga aktibidad sa mga masunod nga adlaw among paghiwat sang Novena Mass sa San Jose Placer Parish. Pinta sa kapiestahan nga pagaywaton sa Enero 17 tubtob Enero 22. Business Expo Dinagyang 2022, Dinagyang Drum Beats Competition, Dinagyang Warriors Exhibit, Dinagyang Motor Show, Sadsad sa Mall, Dinagyang Business Virtual Forum, Santo Niño Religious Motorcade, Concelebrated Mass kag Miss Iloilo 2022 Grand Coronation Night nga pagaywaton sa Enero 22. Pila sa sini nga mga aktibidad ang sarang malantaw via online sa official Facebook page sang Iloilo Dinagyang, Iloilo City Government ukon sa Facebook page ni Mayor Jerry Treñas. Divine Singh para sa Lavela Patrol.